Bayan, Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga Pangulong dinalano na kita sa mga balita lokal. Cadiz kag Pontevedra ginlakip na sa ginpaydalam sa COVID-19 Alert Level 1 sa probinsya. Ginikanan sa bata ang nauto ng ulo sa pagpabata nagpangayo pasaylo sa Binalbagan Infirmary. Sa mga balita national, gun ban ipatuman sang PNP sa mga lugar kundiin ipatigayan ang inauguration rights ni BBM Sara. Samtang face-to-face classes madayon sa masunod nga academic year. May nga gabakolod, may nga gabugos nga bahin sa Western Visayas. Welcome na sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1 karon nga adlaw Huwebes, Hunyo 16, 2022. Sa ngalan ni Aksyon Boy Duran, ini naman si Aksyon Eden Aboso. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. This news sponsor. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit na single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive. Good morning and happy Thursday naman sa atin sa Aksyon. Happy Thursday, Action Boy. Yes, happy Thursday. Yes. Thursday, Do ka subong mala, do ka happy. Sa akong bukol, di ka balano, di sa kamera. Do kisado, hindi mo siya balano. Subong do ka very balano. Di mo na yan na Di ka nagbasa ko, bigagabi mo. Ah. Once nga magbasa ko, syempre, Ito mo ang bukol? Hindi, kakadugangan akong stock knowledge. Ah, so mo na siya. Kung magasa... Kasabot. Muna sa ngimo, nga kuhan, do stock room. Oo, dok sabad, balatod, gito ka obvious today. May kaya may stock knowledge, kaya may stock room kayo. The attic area. Kalain. Good morning, Danay. Kay Miss Connie Laparan. Tamiyaw niya ko ng family Laparan, Labanyego, kag Esparesya. Ang gatamiyaw Connie Laparan sa Pandan ng DSB. Thank you so much. Si Dennis Richard Tibor Roma, good morning. May paaman pa sa bahay mo daw si Kim Chu ang outfit mo din. Si Kim Chu gidya, si Dennis eh. May mo na si Kim Chu. Si Kim Chu, abi screenshot ko da. Screenshot Kay Athea Kimeriman, good morning man. Kay Ma'am Elizabeth Gamala is watching. Thank you so much. Please atin sa mga ka-action. May mga nagareklamo na mga action boy hindi sila ka-comment or hindi makita ila comment. Ano naman naman? Yan, di man daw. Kabudlay, bala sumong i-please ang Facebook. Dapat, istorya si Mark karon be? May time ka? I-text siya sa dugay-dugay. Kung okay lang sa iya. I-text siya sa dugay-dugay kung active ang iya number. Sige. Hindi siya pwede tawagan direct, no? Hindi. Kay Sako siya mo. Sako na siya. Oo. Ang mga ginako ng action boy ng kung baga etiketa.
Etikita, doon sa bayo ba? Yes, Etiquette, before you call, ma-text them. Ma-text ka gidya ka na i-call. Yes, perfect. Tapos ako ako galing ko mga friends ko gidya nga daw. Di okay lang na yan. Hindi ko mga friends ko gid balang ako ga-text ko tuod pero after several ko daw. Wala ka reply, tawag na yun. Tawag ko na. Tika sabat na lang. True. Yung gisa may haram nang gisa makita nila, sako sila tapos dugay malimta na nila. Di ba? True. Ay wala nga ako Kasabad may ara nakahanger pagaling sa halaya nila. Tupad balay siniguro ni Kim Chuan. Piyo adabla. Kay Rick Deshoso, good morning sa tanan ko nga mga Saravyahanon. Ruby Fukihara, good morning man. Of course, Ma'am Jinky Delagdon. Good morning dira sa imo sa Arizona. Kag kay Ma'am Vanessa Mayo, kag kay Doc Matt Mayo dira sa my Rochester, Minnesota. Standby na sa atin sini nga mga balita lokal. Technology. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 6:05 sa detalye na sa aton nagapangunan nga mga balita lokal. Ginlakip na ang syudad sang Cadiz kag Banwa sang Pontevedra sa ginpaydalom sa alert level 1 status kung COVID-19 situation ang paghahambalan. Ang status mag-epekto subong adlaw Huwebes, Hunyo 16, tubtubin ni sa Hunyo 30. Napabili naman sang pito ka Banwa kay syudad ang alert level 1 nga status tubtub sa Hunyo 30. Ini nga mga lugar ginalakipan sa mga syudad sang Victorias, Sagay kag La Carlota kag ang mga Banwa sang Ibi Magalona, Candoni, Pulupandan kag San Enrique. Sa piyak nga bahin, nagapabili naman ang syudad sa Bacolod sa Alert Level 1. Nabalaka naman si Cadiz City Mayor Salvador Escalante matapos si paidalo ang syudad sa Alert Level 1 umpisa Hunyo 16, tubtob 30. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahag sa alkalde nga maayo ini nga balita bilang indikasyon nga may resultang pagpaninguha sang local IATF sa handom nga mapasaka ang kadamon sa mga nagapabakuna. Apang nabalaka si Escalante bagon may posibilidad nga maghalugman ang giyos ang publiko kag magpatiayon sa mga kapistahan sa mga kaprokan nga mahimo halinan sa pagsaka sang kaso sang COVID-19. Sa piyak nga bahin, ginpasiguro ni Escalante nga nagapadayon ang booster dose vaccination sa ilang syudad. Nakabalaka gani ko na naging list na to alert level 1 kay basig lang makabusar naman yun, how it is ng tao, no? Mabusar na, dyan mapapista na sa mga purok sa mga barangay na mga masugod na yun. Si Cadiz City Mayor Salvador Escalante. Samtang nagpangayo sa pasaylo ang mag-asawa nga ni Jan Romel kag ni Reza Tarig kay Dr. Pearl Pagunsan sang Binalbagan Infirmary sumungman sa management matapos ginpost sa social media ang reklamo may kangtanan sa natabo nga pagkautod sa ulo sa ila siningan lapsag. Sa Facebook post ang duha, ginpahayag nga nahangpan na nila ang sitwasyon paagi man sa mga maidid nga patag sang doktor. Sa separado naman nga Facebook post, ginbato ni Pagunsan ang pagpangayo pasaylo sa mag-asawa kag ginpahayag nga nagpaganhagan ini sang iya ginabatyag ilabi pa nga nangin stressful ang natabo sa duha ka partido. Nagpasalamat naman si Pagunsan tungod wala nang ibabaw ang kaakig kag pagtimalos sa angot sa sining natabo. Sa iban pa nga balita lokal, ginkompirmar naman ni Kawayan Mayor John Ray Tabuhara
nga 3 ka barangay sang Banwa naapektuhan sang maparat nga tubig. Ginalaki pa ng 3 ka barangay sang poblasyon isyu kag tiling. Sa interview sa Aksyon Fighting Line pahagi sa alkalde nga nag-umpisa nga nangin maparat ang tubig sa tungtig ilinid sa diin pati tubig gikan sa baybayin nakuha sang water system sang Banwa. Ginklaro ni Tabuhara nga hindi apektado ang mga bubon magluwas lamang sa mga malapit sa water system. Samtang ginpasiguro ni Tabuhara nga ginatrabaho na sang Banwa nga masolbar ang problema kag nagalaom nga madasig ini nga matapos. Natabo na pag tig-ilinit na sobrang tig-ilinit to nagigas isungod nga siyempre itiyog sang motor paon yung tanan nga source ng tubig sa dalog nagsulod ang salt water. So ang pagka-achieve din na namon once nga magsulod na kabudlay na gidlay nagsugdan na siya sulod Si Kawayan Mayor John Ray Tabuhara. Posible naman nga sa bulan sa Agosto sa sininga tuig mag-operate na ang Cabancalan City Animal Hospital. Sunod kay Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena sa ilagin pirmahan nga Memorandum of Agreement ining kabahin sa Provincial Animal Learning Hospital nga nabase sa Panaad Park and Stadium kag ginakabig nga Extension Hospital sa Cabancalan. Dugang pa ni Decena para sa technical supervision, dumalahan ini sang Provincial Veterinarian's Office samtang ang lokal nga panguluhan sa siyudad sa Cabancalan naman para sa maintenance and repair kapag bayad sa mga electric kag water bills. Sunod kay Decena, may ordinansa nga ginabasihan para sa balayran sang serbisyo sa ospital. Palayag ni Decena kung income ang paghambalan, 60% ang hawiran sang LGU samtang 40% naman ang irimit sa probinsya. Naibaluan, 3.5 milyones tutub 5 milyones pesos ang budget sa pagpatukod sa one-story animal hospital kaya nagdugang sa 500,000 pesos ang PVO para sa mga equipment. Sa katapusan nga balita lokal, dismayado naman si Albert Villanueva, Chairman kag Secretary General sang Sentrong Samahan ng Chuped Negros ukod Estone Negros sa pamunuan sang LTFRB Region 6 matapos wala gin-renew ang mga Provincial Authority franchise sa pila ka masalakyan sa depasay sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Villanueva, wala gin pamatian sang LTFRB 6 ang pangabay ni Bacolod City Councilor Dean Ramos ang isa ka tuig nga extension para sa renewal sang prangkisa sa Baylo. Ginabisuhan na lamang ang mga operators nga maghimo sang kooperatiba o kun korporasyon kag magbakal sang bag-o nga unit nga kabahin sang Jeepney Modernization Program. Ginaako man ni Villanueva nga may pila na ka mga drivers ng depasahe nga inaresguhan na lamang ang pagbiyahe sa syudad bisan expired na ang prangkisa sa handom nga makaganar para sa ilang nga pamilya. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, patay ang isa ka 22 anyos nga lalaki matapos nga ginluthang sa nga pakaisa sa isining nobya pasado las 3 ang kagahon Martes, Hunyo 14. Ang biktima ang gikilala kay Cholo Placido, residente sa barangay DSB sa Banwa sang Pontevedra. Sunod kay Police Major Bonifacio Aral, ang hepe sang San Enrique PNP, una ang report nga na aksidente sa dalanon ang biktima matapos na makabunggo sa tinumpok nga bato kag balas. Pasado alas 6 ang agas ang mga adlaw, sang nag-report ang gwardya sang Valladolid Hospital nga may igo sang bala sa likod sang biktima. Sa investigasyon, nabaluan nga inluthang ang biktima samtang nagamaneho sa motorsiklo sa pakaisa sa isiningan nobya. Sunod pa kay Aral, gindulong pa sang biktima ang nobya ni antes nga nasapuan nga pilason. 50 metros lamang kalayoon sang crime scene gikan sa balay nga natiniran sang nobya ni kag sang suspetsado. Sa ginpatigan nga follow-up operation, nadakpan ang suspetsado sa nga naghimo sang krimen. Nagapati ang kapulisan nga mahimo na akig ang suspetsado sa biktima, bangod nga nagapamatok sila sa relasyon sang duha. Nagpamaliban naman ang mga pulis nga hingadlan ang suspetsado, tubtub nga mapasaka ang kaso nga murder, patay si Placido, samtang ginabulong sa ospital. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:12. Ganbaan ipatuman sang PNP sa malugar sa dinipatigayonon ang inauguration rites ni BBM Sara. Samtang face-to-face classes madayon sa masunod nga academic year. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya,
kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle. Bang, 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 bang. Yes, di ka na ito kay na. Dilan ako kay Ma'am Jinky Dalagdon. Aha, si Mama niya Lolet, kag si Di Alagdon, Papa kag Papa Joe. ni Joe. Good morning kay Karina Villaflor, Aldrich Jan Apil, Andrea Denise, Austin James Villaflor, Apil, Al Cherry Cheche, Cherilyn, kag Jen Di Alagdon, Jay Nagar. Good morning. Ben Bads, morning man, tami lang happy 48th birthday subong kay Ramil Badyan, sang Bago City. Happy birthday to you. Ay, nano to? Nakadungan sa aton sa mo to. 48th birthday ni Ramil Badyan. Happy birthday, Ramil. Sa kay Dennis Wastro sa Woodfire Bacolod, concerned ako si Miss Jinky kasi hindi siya kasend sang star out. Nante, may pero may arawan wala iban action boy nga makasend. Like sa akon, pwede ko kasend. Oo. Boss, may iban pag idya nga chat sa akon, nga hindi sila ka-comment. Ti abi ako no, gin-block siya. Oh. Ano tabo ni naman? Marilo Varon, morning man. Ems Aboso, at least si Ems Aboso makakita, matanaw saya. Ems Aboso is watching. Jennifer Prado Torres. Greet lang Torres sa Prado, Servando Feliciano, kag condolences sa pamilya Ilumba, kag Rowa sa Barangay Sagang, La Castellana. Ay kay si Mayor bala, former Mayor dira. Amigo taman to si Dr. Enrico Ilumba. Yes. Nagtaliwan to sang nagligad ni Adlaw, no? Actually, siya ni ang pinakauna nga mayor sa La Castellana nga nakilala ko. Ay. Nakilala. Giniguhay kami sini. Until nga natapos ang term niya, pero daw, naglagan na niya sa una, vice governor, why na sa kadaog. Sunduway na sa dahil nag-intra sa politika, no? Si Dr. Enrico Ilumba. No, kay sa pamilya of course kuan man ang condolences na. Yes. Sa pamilya Ilumba sa pagdaliwan ni Dr. Enrico Ilumba. Sa kay Turco Jongko, morning dra. Christine Minyas Villalobos. Good morning. Dira sa Good may morning. DSB. Kumusta nagli si Attorney Dag Pandan? Kagapo nakagwa na siya. Hindi sa presuhan sa ospital. Sa ospital. Ano lang gusto ko klaruhon kay basi. Nakayotod ang iyang siko, ang buslot naman subong, ang iya naman nga bulsa. Ang bulsa naman medyo tahi-tahion mo lang na iya. True. Maabot lang na iyang mga masulod. Masulot. May matahi lang na iya. True. Pwede lang kung matahi-tahi. nagdalo, may mga bulsa, may makuha na para magnabaw. True. Mong ina. Kut-kutan lang. Daduta. Basta hindi na bala Hindi na bala magkaladasma. Mag-jacket chan bala kay. Hindi ka na angayan. Hindi ka na. Jacket chan gani naguntat na. Oo. Retire na to gani. Ikaw retire ka naman. Hindi lawag-lawag. Hindi dusmo lang to, action boy. Oo, te. Natuko, di lang tong walaya nga kamot. Sa kay Teresa Linahakayaw dira, good morning man. Kag sa kay Virgil Ligaspi Coloso. Yes. Morning. Kag sa Kay kay Teacher Kashmir. Si Kashmir. Saan ka nito kay Kashmir man? Di ba daw ginidog to this No, year? December. December. Mo, December bla mo, no? Maninoy ka naman. Wala gid ba tuig nga hindi ka maninoy, no? Walo ka naman nga. Maninoy of the year Maninoy gito. of the Dapat consistent. Sus Mariones, Feeling ko iba yan doon nalatnan na lang na. Ha? Doon nalatnan. Oo, daw niya. Basta niya do
Dakakuan blado, arang kami. Magpapakasal na niya si Boy Duran. Oo, do counted. Kaya hindi pala yan yun. Sa tanan nga bagay. Na-intrahon ta to siya. Trahon na to siya, be. Hasta gani ang hindi pa mapakasal ka maninoy na. Di ba, no? Oo. Hasta sa bunyag. Halin sa bunyag, gali. Hasta sa kasal. Hindi pa sila pakasal. Ga maninoy na nga daan. Oo. Para walang kawala. Nagligad gani pag kasal bla ni Sheila. Oo. Pagkasal, ate, kundi mga classmates siya, mga barkada, yan, mga close friends siya sa college days niya, ara man. Nagpululi, nag-attend. Nag-istorya mo si Glazel sa ilang, ihada ko mo si Glazel ba? Nya si Boy Duran, gili na maninoy, ni Sheila. Nya maninoy, kumani siya. Nya sila si Marcian, bakit tila magrupo? Si Marcian maninoy, si Marcian. Sumabat ang isa, si Ayant, balat mo si Ayant. Ay, mo man siguro maninoy. Ayaw mo na. Maninoy and classmates. Grabe, no? Nay mo man siguro maninoy. Ala. Kasabad. Ano na yabay, no? Maninoy of everyone. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, morning dra. Yes, good morning kay Maninoy ko. Juan Bolgalyo. Kay Maninoy Almara naman ta sa ilang TV. Thank you so much. Morning dra. Dira sa may Las Vegas. Kag sa RG Boys. Yes, may aga. Si RJ sumongya to sa Kwan. Sa San Diego. Wow, California. California, ha. Perfect. Sa San Diego. Sana all. Dito si Aksyon Fred man. Ngahaw. May kinanglan ko siya. May kinanglan ko siya. Ipanawagan. Sa aga kumpas na si G. Sige, Ma'am Van Mayo, morning man. O sige, standby kita sa Balita National. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:22, detalye na sang mga balita nasyonal. Maga-implementar ang Philippine National Police ang gun ban sa separadong inauguration rights ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. sa Manila kag Vice President-elect Sara Duterte sa Davao City. Ginpahag ni Police Major General Valeriano de Leon, ang PNP Director for Operations, ipatuman ang gun ban sa Davao Region sa Hunyo 16 to 21 para sa inaugurasyon ni Duterte sa Hunyo 19 kag Hunyo 27 na tubtub Hulyo 2 sa NCR para naman sa inaugurasyon ni Marcos sa Hunyo 30. Patang ni De Leon, ang 3 kaadlaw nga gun ban antes kag 2 kaadlaw pagkatapos ng event ang para sa pagpasiguro nga ma-clear ang lugar in kaso may insidente nga kinahanglan maimbestigahan. Ang Hunyo 19 nga event patigayunon sa San Pedro Square sa Davao City, kag ang Hunyo 30 naman patigayunon sa National Museum sa Manila.
Nangin Mayo naman ang resulta sa paghinunanon sa tunganan day Hungary Ambassador to the Philippines, Tita Nilia Toth, kay President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ginpayag ni Toth nga nahisugtan nila ni Marcos nga pasanyugon pa ang kooperasyon sa water technology, agrikultura kag edukasyon. Sinusiya sa karon may 35 na sila ka Filipino scholars kay nagsalig nga madugangan pa. Nagpasalamat man siya kay Marcos tungod may mga 800 na ka mga Filipino professionals kag trabahante nga yara karon sa Hungary kag nagalaom nga magadamo pagid ang OFW sa ilang nga pungsod. Dugang pa ni Toth may mga trabaho sa ilang mga hotel subong man sa mga electronic factories kon nga nagakinahanglan sila sang skilled Filipino workers. Pahayag pa sang ambasador may mga kompanya sa Hungary nga nagapangita sang investment partners sa Pilipinas. Ginpahayag naman sa Department of Education nga magapadayon ng face-to-face classes sa masunod nga academic year sa pihak ng alert status sa pila ka lugar ang magsaka sa alert level 2. Ginpahayag ni Deputy Assistant Secretary Malcolm Garma nga kung basihan ang protocol, nagapabilin nga safe ang face-to-face classes sa mga lugar ngayon paidalom sa alert level 1 kag 2, apan kung ipasaka sa alert level 3, mahimo nga suspendihon gilayon ang in-person classes. Sa Rebaluan, nagapabilin sa alert level 1 tubtub kahapon nga adlaw ang National Capital Region kag madamo pang lugar sa Pilipinas. Ginpahayag naman ni Senator-elect Robin Padilla nga naada na siya magdebate ilawin na kung hindi English ang ginagamit. Sunod kay Padilla na mag-o siya sa iya mangin bag-ong obligasyon bagod wala niya ininaandan. Nagpadulong sa Senado kahapon si Padilla nga mo ang nanguna sa mga kandidato sa pagkasenador sa itong Mayon Webing eleksyon para sa briefing kaupod ang Legislative Department sang Senado. Naibaloan gin request ni Padilla ang among special session. Nagparugya naman si Justice Secretary Menardo Guevara sa mga personalidad kung grupo nga gina-red tag nga ginaangot sa rebelde nga magpasaka sang kaso. Sunod kay Guevara, klaro ang panindugan sa DOJ nga kung may mga gina-red tag nga mga individual kag ini ang nagalapas sa lahi, dapat hindi ini pag-i-label lamang kundi dapat magpasaka sang kaso kung may mga ebidensya. Pila ka mga progresibo nga grupo ang mag-aakusar o kung nag-aakusar sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict bagud ginaakusahan sila nga front sa CPP, NPA, NDF. Ginpahayag ni Guevara nga dapat maghipos na lamang kung wala sang ebidensya para suportahan ang claim nga front sila sa mga communist terrorist group bagud mabutang sa peligro ang kabuhi sa iban nga tao. Base sa records antay Zara Alvarez, Jory Porquia kag Chad Buok, ang pila sa mga aktivista ang ginakusar nga mga rebelde antes ginlutang kag napatay. Sa katapusan nga balita national, na-detect naman ang dugang nga 16 ka mas makalalaton nga Omicron subvariants BA.5 kag BA.2.12.1 sa Pilipinas. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, base sa pinakauli nga sequencing, may 6 ka bag-o nga kaso sang BA.5 kag napulo ka bag-o nga kaso sang BA.2.12.1 sa BA.5 cases, duha ang gikan sa National Capital Region, tig-isa ang gikan sa Cagayan Valley, Western Visayas, Northern Mindanao, kag isa ka address ang ina-verify pa. Samtang sa BA.2.12.1 cases, 4 ang halin sa NCR, duha sa Calabarzon, kag tag-isa naman sa Cagayan Valley, Bicol Region, Western Visayas, kag isa ka returning overseas Filipino. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Good morning kuno anay kay beautiful Maria Claudith Salanga from RJ Gallo. Uy! Siling ko na sa imo eh. Ng LDR. Di ako mo tamyaw niya si Maraya. Yeah. Yes. Sige. Mga kaksyon, inyong imamatihan na aton mga balita. Diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, Ubuti Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Pupudgapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kawala naka-take sa vitamin D3